Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyu sa karon nga panahon. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyo ginahulat nga programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Sa ngalan ni Konsehal Ising Salanga, ini naman ang inyong kubos nga lagad, Mark Salanga. Good morning man, mayong aga man sa station manager. Nona Di Mal Magbanwa News Chief, Aksyon Rex Cantong. Kag sa tanan nga tagpalamati isang Aksyon Radyo Bacolod. Mayong aga, sa kay Anay Mayor Bing Leonardia. Ay nagaupod kita sa kalisod gali ni Anay Mayor Bing sa pagtaliwan sa iyang magulang nga si Ma'am Nympha Leonardia. Good morning man sa kay Anay Mayor Mark Goles sa Sulad sang Silay, Kuya Chikoy Davila, Attorney Kuya Chikoy Davila, Tito Pros Leonardia, good morning, Vice Elcid Familiaran, Migo Marlon Solidom, kag siyempre Mayor Benji Miranda sang Sulad sang Kabangkalan. Mangin kaupod naton karon for the first time diri sa Istorya Espesyal ang mayor, bago nga mayor sang syudad sang Kabangkalan. Madiskusan sa karon sa pila ka mga proyekto nga iya nahuman kag ginaplano sa syudad sang Kabangkalan. Ti dason ng Kabangkalan sa syudad sa Bacolod sa pinakadako kag subong most visited. Isa sa mga most visited nga lugar nga LGU sa Negros Occidental. May man nga pagpamati sa Batch 98 sa Kuleo San Agustin, Bacolod. Pri Chris Noblesada, Pri Glenn, Pri Tope, Barbie, Felix Innumerable, Jeanette Richard Medallo sa Singapore, Team and Nene Querido, Julian Shan, Lori Didolo, John Balinas, Mariel Pihilan, Herbert Besa, Thea Trogpera, Clark Santelian, Julius Sitar, Russo Frihila, Sixto Solis, Julian Shan, Nong Julian, good morning sa Talisay, Trogpera, Jake Bilbao, Alan Lebrilla, Jos Gambawa, J.C. Belicina, Rogelio Gatilao, Mark Perez, Mark Uy, Mark Yanson, puro kami Mark, Jerome Siran, good morning, Pri Glenn de Guzman, Maran Ichari, kag Errol, amuman sa kay Terence Scott Mueda, kay Manang Teresita, Jerios Gapamati, Gidsubong, Priting Everesto, Pri Ruel, Pri Jeffrey. Paano ko ni kalanto? Dito kaya. Base ba mga greetings kita sa online. Pri Kaloy Espino, good morning. Primo Paul Hebero, Pri Donde Stan Victoriano, good morning. Alex Montesa, sir, nakita ko ang imong mga mensahe. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Mama Ed Papa Junior Dungon sa sa East Homes 3. 16 Gatoslaw Street, Nong Richard, bao nagapangapin na kamuda. Pri Jipoy, Pri Raymond, Pri Bonbon, Pri Jojo, Pri Jessic, Pri Colot, kag Pri Toto. Siyempre, Nong Noel Chia, President Celso, kag Colin. Amo man sa kay Randy, kag Lizelle Fertes, exclusive distributor sa Miraton Paint. Dara na sila sa may Patria Village. Botsoy Solinap sa Villamonte, pangapinata. Romel Pardilla, nagbugtaw gid si Kuya Romel para mamati sa ang Istorya Espesyal nung Jeff Surungon sa Barangay Tangob. Namo ni sila mga mapisanda nga mga pumuluyo Barangay 4. Nalawag tanan ni kaina sa Barangay Alihis Isidro Family. Good morning. Pre Robert Gallo, syempre, malimtan bala na. Pre Robert, good morning. Sherlock Gabana, Colonel Sherlock, good morning. Kuya Leo Estopa, mayong agaman. Vanessa Mayo, syempre, kay Tito Rued Meliesa. Nanay Pacheco, ginalawag, takabala. Wala. Good morning, Mascara Eagles. Mayong agada sa mga kuya, Mascara Eagles, 2017 nga chapter, Mascara Eagles. May interview gali karon ha, janay ka. 2:30 PM karon sa Kasya Grill sa mga luyag bala, may mga palamangkotanon kung paano mag-intra sa Fraternal Eagles. Kadto ka mo to karon sa Kasya Grill. Kita nyo niya kon bayo, naka-Eagles gid ko na. Mga kuya na sa mga gusto pa kay ti ang aton nga induction sa maabot nga October, lapit na lang. Why na ganin 2 ka bulan. So sa gusto pa mag-intra, inquire ka mo ti gina-filter man na. Ang aton di hindi pa damo mo but quality members sang Eagles Club. Kaya damo kita ginapatigayon nga mga social services sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. So kung gusto niyo mag-intra, kung gusto niyo mag-inquire kung paano bala, ano bala mga requirement, ano bala mga kinanglanon, kadto ka mo karon. 2:30
dira sa may 17th Street da, I think. 17th Street, no? 17th Street, kadto kamo didto karon kay dito ipatigayon ang interview sa Acacia Grill. Kita to karon na. Kay ara to karon kanday President Joy Sobrevega, Kuya Sek, Kuya Tek, Kuya Juan, Kuya Antonio, Kuya Benito, Kuya Carps, Kuya Chikoy, Kuya Robert, kag iban pa nga mga kuya, hindi ko na mangawag damo sa amon. So kadto karon kag kilit anay kita didto. Pila sa mga topiko karon nga aga. Antes ko mga tag-topic, ara na yun, kay Basunggod di karon. Ma'am Ana Senyoro, good morning. Ara nisa sa Ilabalay. Siling nga, totoo Mark, hindi na ko katindog. Lawag-lawaga lang ko da. Yes, ma'am. Lawag-lawagon, good. Ana Senyoro. Cheryl Somo Medina, good morning. Gamonitor from Barangay Tangob. Rochelle Fulgencio Susana, good morning, Sir Mark. Gamonitor kami di sa Pandanon, DSB. Wow! Good morning, Sir Mark. Gamonitor kami di sa Kaliling, Kawayan. Tamyaw ko lang da, Bacolod. Pamilya Gedlayan. Always good monitor sa inyong program sa Aksyon Radyo. Gian Everesto Priting, good morning. Elvira Gilogo, good morning, Sir Mark. Thank you, Gid. Rosel Cabrillos, good morning, Action Mark. Okay. Good morning, Gid Meli Oligo, good morning, Action Mark. Okay. Okay, so for now, mula na. Neil Brian Valuis, good morning. Kas Brian, makahapit gid ko na da sa may kagawad nga restaurant dira sa may Isabela. Iyan nakapakaisa ko siya hapit di bala kung makapakabangkalan kag makapalakas Siliana o kung makadto ka sa south nga part sang Negros Occidental. Sige lang, kaya dugay makadto gid kita dira. Mahapit gid kita dira sa inyo. Okay, pila sa mga topiko naton subong nga adlaw, antes naton tawgan si Mayor Benji Miranda. Pila karon sa mga topic nga aton i-discuss ining disparities ang sweldo sa San Diego, California. May nag-post dito ang sweldo sang Jollibee crew, yan ba talaga, $16 per hour. $16 per hour, 800 plus pesos. Butsilingon, kung i-convert naton sa peso, butsilingon ng adlaw nila dito, 7,000 plus. 7,000 plus. Ikumparar, diri na lang ta sa Western Visayas, Region 6. Ang aton diriya, nga minimum wage is 450 pesos. 450 pesos. Ikumpara sa 7,000 plus sa Jollibee. Grabe no, nga hindi ta niya makuha man sa Pilipinas man. Ano ko barat-barat kita sa aton niya sweldo. Tiko ni times mo ni, ang 450 sa 20 to 22 days, dra lang sa madlagan sa 9,000 plus. Biskan pa gani ang hindi provincial rate. Ang Metro Manila, 570 pesos ang ilang minimum rate. Diyos ko, 12,000. Ang balayran sang kurinti, subong 3,000, 4,000. Kay parte kataas ang kurinti, paano mo sa kalibutan mapaigo inang sweldo nimo? Naghatag ini sang interest sa mga social media enthusiasts, char, netizen. Tungod niya kalayo-layo gid sa disparities ang sweldo nga hindi mamuni sa Pilipinas man, nga hindi matagaan focus, nga hindi pagtagaan dako nga part nga pay sang gagaling kay private ini, sorry abi ko kuan, I mean nga hindi matagaan pagtamod bisan sa private butang tapa dako ng income nila waisan niyo pa kami dako sa income kung nga hindi matagaan dako man nga pagtamod ang kinanglanon pinansyal sa aton mga empleyado, di ba? Galing kay tiya mo na kung ang mga tag-iyas niya although nga gahatag man sila mga benepisyo, kulang gid. Galing kay wala ka choice. If ever nga empleyado ko, kung hindi ko magbato ng sweldo, ngita kay ba ni? Kapos na. Kapos nga, kung halay ka reklamo, ngita kay ba ni? Nanti, why may mahimo? Kuno kinanglan naton mabuhi sang insakto, sang patas, obra na lang kita. Lubong sa utang ang resulta. Nagatag lang niya sang kuan bala nga pagtamod man nga pamukaw man sa aton gobyerno, sa mga pribado nga mga establishmento komersyal nga gaan nyo man sang pabor. Paano man ikron niya makaobra sang tarong nga mga tao? Paano niya kay ti ang iya nga pamilya ginagutom? Nako, gain nyo bala sang mayo nga plastada man sa sweldo aton mga pumuluyo kay serbisyuan niya nga napatay-patay, no? Anyway, nalipat ako, mayo galing ang paglagaw da. Mayor Maymay mangilimutan, Mayor Maylan Nicor mangilimutan, mayong agadra. SB Nicor, anyeho, mayong agadra. Vice Board Dig sa Banwasang La Castellana. Bao nagbisita, gida? Si Attorney
Attorney Marty Go kag Nico Delfin upod man sa ilang mga tiayon ka mga kabataan ahay nami ang lagaw-lagaw isas pinakanami lagawan ang tourism ano tawag nila da may term na da sa Mansalanao strip nan dira sa Mansalanao lagaw-lagaw kamo da nami na da nga lugar Mayor May ara da sila gin lagaw-lagaw kag nila oy congratulations gali sa gin donate sang Japan Embassy nga 4-story 4-unit nga classrooms dira sa may Banwa sang La Castellana. Need gina sa aton mga kabataan subong. Tinagapasalamat gid sila sa kay Ma'am Yumi, si Mayor Maymay nga sa kadamo sang lugar sa Negros Occidental, gintagaan gid nila pagtamod nga hatagan, i-donate, tagaan sang donation nga eskwelahan ang Banwa sang La Castellana. Pero siyempre, nagadepende gid ya sa kay mayor. Siya gid niya nagpanikasog nga matigayon ang ini nga proyekto. Very good gid katama. Pila lang karon sa mga magluwas sa sweldo sa disparities ang sweldo na may ang kita kiti sa maabot nga Martes. Masaka na naman. Yay! Sang 5 ka peso. Ang 5 ka pesos ang presyo sang gatong. Wow! Do ginainto nyo lang kami. Nagligad, pasaka ka mo, tag 70 cents, piso, 2 ka piso. Isaw nyo lang dayon May ara pagsaka 3, may ara pagsaka 5. Hay nako. Amo na nga, kung sa bakon mo ni, malipong ka lang, matumba ka lang wala pilas. So, sige na lang. Amo na bala, sa post ko, sige na lang. Way na da, damuan nyo, tingban nyo. Kaya para dalalasok na lang tayo sa kapilatuon sa opisyon yung pasaka sang presyo sang gatong. Kamusta? Ang ginpatigayon kagapon nga distribution sang educational aid sang DSWD. Sa sunod sa Bacolod, nakuha maguro nilang target ang lapit sa 1,000 sang DSWD sa pila ka mga area nga designated nga may ginapatigayon nga distribution. Ang tuyo sang DSWD suno sa ila nga ang sa bilog ng Pilipinas dapat makapatigayon sila sang 90,000 plus ka-distribution, 90,000 plus nga mga beneficiaries ang matagaan insigida. Balo ka grabe subong kapigado sa mga pumuluyo. Hamak mo, short ang DepEd sang ilang enrollees. Dapat ang target 29 to 30 million ka mga estudyante ang mapa-enroll subong nga pinaka nga ginpatigayon na ang face-to-face classes now. Balda 27 million lamang ang nakapa-enroll. Tungod sini, damo-damo sa mga eskwelahan ang nagsilira. Siyempre, sino pa eskwelahon mo da? Pila ka mga private nga mga eskwelahan, are. Ay, may ginsulat di kayo na si Aksyon Dorel Cabato, do pila pa lang ni ka minutes ago. Okay, pagkanin isa ka ora. 17 minutes pa lang. 17 ka mga pribadong eskwelahan sa Western Visayas, permanente na nga nagsira. Diyos ko. Masobras 10 ka mga private schools sa Western Visayas nagsira base sa datos ng ngagin pagwa sa Department of Education. DepEd Regional Office, Sabado, Agosto 27. Ang manubo nga kadamuon sa enrollees nan. Tag financial constraints ang mga rason sang pagsira. Suno sa DepEd, Western Visayas Regional Information Officer, sa 76 ka mga eskwelahan, 59 ka mga private schools ang nagsira temporaryo, kag 17 ang permanente nga nagsira. Yari ang mga breakdown sa mga eskwelahan. Sa Iloilo, pulo ka mga eskwelahan ang nagsira. Iloilo Province, Iloilo City naman, isa. Sa Pasig City, 3. Guimaras, 9. Aklan, 6. Antique, 9. Capiz, 7. Bacolod City, 6. Wala, gaan ni dapat sang pagtamod sa Bacolod City, 6 gali. Ang nagsilira. Bago City, may isa man. Cadiz City, may isa. Negros Occidental, 7. Sagay City, 2. Silay City, 9. Kabangkalan City, 1. San Carlos City, 4. Kadamo-damo sa mga eskwelahan naton ang nagsilira tungod sa kakulang sang mga nagapa-enroll nan. Amo ni siyang ginatawag nga, base gaanta ni siya galing benefit of the doubt. Gaanta ni siya mapakalma kita nay. Kay ang mga tao base damo reason si bag-ulang face to face, may mga ginikanan gid nga nagahalong sa ilang mga kabataan. Nan. Pero nagapati kuya nga sa kapigaduhon gid. Para sa damo-damo sa mga private schools nga nagasira. Hindi ka sarang mo. Okay pa to sa pandemic. Hindi nga okay.
okay saya kay ti wala ka pagapabalon sa bata. Imagine na bala, dako-dako sa diferensya. May duha ka kabata ga eskwela sa private, sang una gabayad ka lang ya tuition nimo. Gabayad ka lang tuition nimo, butang tabi 30,000, 40,000. Now, magbalon ang duha, 150. 150 na lang. 300 ang imo adlaw. 8 times mo na. 8 times mo na sa duration sa pag-eskwela na. Ay, dako-dako na. Bugat-bugat na. Kag hindi lang amos na. Kung may ara na face-to-face, sa mudamo na gatuluhang mga balayran. Sa unay mag-online ka, dala na imo. Kuhaan ka lang, bayad ka lang to sa bangko. Subungya kung tungod ara na sila, gainulot-ulot na mga activities, ara na. Tihuul ina sa mga ginikanan. Kung di ka kasarang sina, ang tendency mo, untat ka na ibiga. Next lang kay total delikado pa man. Actually, delikado na less na sa kwan subong kay pigaw naman ang tiras ang COVID, although dapat maghalong gid para manabla sa kapigaduhon gid. Siga igo gid ang kapigaduhon. That's why pasalamat man kita gani sa mga project para sa DSWD nga nagahatag sang parihon nga benepisyo bala sa kalibo sa mga elementary, 2,000 sa junior high school, sa senior 3,000, sa college 4,000, tatlo ang matagaan sa isa ka pamilya. Kay nakita nila ang kaimportante. Kapigado gid sa panahon. Hindi lang ya. Kay Chimpos Merto subong nga August, pigado gid ya ang panahon subong kiti bag-o lang naglalabre ang mga establishmento komersyal. Ang mga amay, ang mga iloy nga nagaputoy-putoy obra bag-o lang nakaobra liwat. Ang mga ano muna karon? Hindi nila matatap ang tanan-tanan ng mga kinanglanon sang ila nga mga kabataan. Hindi taman sila mabasol. That's why kapasalamat kita sa mga bulig pareho sang DSWD. Oy dako-dako bala sang PAI, ang DBM, ang DBM nagpagwa sang kumpila ka 5 ka kihad sang ila budget kundi nagkadto tim pinakadako dinhi sa social services. Do ara sa 2.7 trillion. 2.7 trillion ang nagkadto sa social services. Pareho sini ang ginaangkon subong sa mga kabataan. Tikabay pa, damo pa nga mga proyekto ang mahatag sining DSWD kon mga social services sang aton nga gobyerno. Antes kita magkadto sa pila naton ka topic, base nagahulat na niya ang aton nga dinapit nga bisita via phoner ang alkalde sang Jay, okay na? Natawagan na si Mayor Benji. Gawlat-ulat ko si Gantanay time Gantanay. Matagta na isa pa ka topics samtang nagatawag kita kay Mayor Benji Miranda sa syudad sang Kabangkalan. Namunutan na ni kayo na ang 10 billion budget nga ginapangayo sang Philippine General Hospital. Nagatsabaw sila sa DBM kay nga ako nga ginkat ang ila budget from 6 billion kada tuig, karon ginimo na lang 5 plus billion. Baligin cut short sang masobra, sang malapit 900 million pesos. Tisiling nila, damo-damo pa nita ni katuan. Makapangregular pa kami tao, makadugang pa kita nurses and doctors sa sininga budget. Makadugang pa kita hospital beds, which is libre sa aton mga pumuluyo nga nagakuha sa benepisyo medical sa General Hospital nga ginapanang iyahan sang gobyerno. Ginaduso nila ya. Tungod tiging katana, ginaduso pag nila ya nga dapat ang i-budget ya kay para maka-full swing kita sang obra naton, hindi kita alangan na namon pangluad ang mga pasyente karon kay wala kita budget. Nante siling nila nagapakita lang kung hindi gini pag-ibalik ang ginkat nga budget, nagapakita ako nga ang ining administrasyon hindi why concern sa health nga sa ikayong lawas ang aton mga pumuluyo. Lili ko kay nung Henry. So kadto kita ani antes kita magkadto sa pila pa ka mga topics, gin promise naton kay nga mangin kaupod naton ang aton kuya ni sa Eagles Club member man ang alkalde sang syudad sang Kabangkalan. Ipakilala naton anay siya. Membro ni siya sa indigenous people sa syudad sang Kabangkalan. Proud ni siya nga membro sang indigenous people. Nakagiman ini siya barangay kapitan, barangay kagawad, miyembro man sang Philippine Army. Nakasakay man ini siya sa barko.
sa experience pa lang, grabe na. Ang ginakabig, isa sa pinaka most visited, damo ay nagabisita subong sa syudad sang Kabangkalan. Tungod sa maayong mga plano, tungod sa maayong mga gina-foresee mga proyekto sa syudad sang Kabangkalan. Ato ni welcome kag maayong agagid sa kay Mayor Benji Miranda. Kuya, good morning. Ay, yes, kuya, good morning, Jed. Good morning sa imo mga listeners no sa Radyo Bacolod. May aga, Jed, sa tanan. Okay. Kuya, kadto na lang ko kay para maka-save kita sang time, no? Una naton nga pamangkot, kamusta ang ginpatigayon kagapon nga distribution sang educational aid? Yes, kapon, no, may ara kita mga 299 sa bilog na 6 district, no, nga din held sa Barangay Talobang Covered Court, no, ang bilog na 6 district held diri sa Kabangkalan City. So, maayo naman no, ang distribution, no, pero may kasubo kita no nga sa kadamo sang mga tao. Pipila lang sa sa Kabangkalan City mga 148 lang, 148 din minus ang apat nga na disqualify just because may mga ara na sila city scholar, no. So muna gina-encourage nato. Kanami ang resulta kagapon kay titlo kadasig sang distribution kag yang ipay no. Nangintaway. Distribution no sang kung sang educational assistance na ginapatigayon sang DSWD National no pag kay Secretary Erwin Tulfo. So manami ini kag mayo pagid mo ko mabuligan pagid sang tagsa ka mga barangay no para mas mapadasig no kag mapahibalo o matudluan ang mga tagsa ka constituents nila. Kuya. Mayo, Kuya Mayor, wala yan nagginutok just like sang pinakauna nga distribution. Tawhaya. Anong gintap ninyo nagkitabulig sang PNP, DLG, and whatsoever para mangin matawhay? Well, may ara ang presence sang aton sang PNP, may ara ang documentation sang Philippine Army. Pero kadutay, siyempre, ang bilog na 6 district, may ara lang din naka-register, no? O kung na-qualify, 299, no? So, 6 district na siya, bilog na 6 district. So, kag sa Kabangkalan City, may ara lang kita mga 148, so minus ang nato ng apat, so 144 ang narilisan. So that's why nga, ang akong ganigin mo, kuya, ipatawag ko ang mga punong barangay, kaupo nila mga sekretary, kaya silin ko mabutang kami sa help desk, no, kada barangay, para nga bulig no sa pagpa-register sa ilang mga constituents sa ilang katagsa ka barangay, kuya. Mas mahapos pa na. Kuya, nakita ko daw sa imong mga page, ginlantaw ko sa imong mga page. Ang isa nimo ka thrust sang administrasyon Miranda is that nagabuligid sa edukasyon sa mga kabataan. But hindi lang amos na, nakita ko damo sa mga teachers kag mga ano ni tawagan ni mga officials sa mga eskwelahan, mga principals, nagakadto gid pirmi kag nagapatigayon sang courtesy call sa imo. Yes, kaya kasubong man, ang sila, ang aton kabalokan, nag-start ng aton face-to-face class, no? Kag nakita din naton nga may mga kabudlayan na in the part sa aton nga mga manunudlo, no? Especially diri sa Kabangkalan. Kay we go good, no? Devastated gid kita sang previous nga bagyong no? Ang bagyong Oder. Kung makita naton kung lagawan naton ang ilang mga tagsa kabulutuan, guba mo gid mga guba, so kapangayo man sila sang bulig sa NGO o sa aton opisina, nga mabuligan man sila no nga mapa-repair. Pero siling ko tino kabudlay gid naton man no, do may mga commitment kita sa ila, pero masin naton ang budget ba hindi man basta-basta magpagawa. So siling ko whatever ano mabulig man sang akong administrasyon, imoon ko para lang maging komportable man ang aton teachers, kaya of course ang mga kabataan na nag-start na sa face-to-face class, kuya. Okay, kuya. Pagkatapos ang educational nimo nga mga projects dira sa syudad sa Kabangkalan, damo ni nag-react pag post nimo nga mismo ang katapos ang National Bureau of Investigation nagkadto sa imo opisina sa imo tratapan para magbisita. Kag sunod sa ila, ang imo plano, mayo kay coincide ang inyo plano nga magpatuko dira
sang NBI field office. Ano ka bentaha sa pumuluyo naton kung may ara kita dala opisina? Isa na rin ako nga bintaha, no, sa, hindi lang sa kasyudad sa Kabangkalan, no, hindi din na sa 5th district, 6th district, no. Nan. O kung mga lapit-lapit ni sa aton, kay hindi mo na kinanglan magkadto sa Bacolod City para lang magpila o kung maka-online ka para magkuha dito, no. So, sa clearance. So, kung may ara na kita diri nga field office, no, which is na based sa ila kung sang NBI nga okay na to, nga may later na ako. Ang ilan na lang, ulat-ulat na lang kung ako nga, kung saan o ang official nga, kaga mag-start sila diri. So, dako gid nato nga kalipay, kaya subong sila, dako man mabulig naton, kaya ang pamasahe, kung magkadto ka sa Bacolod, back and forth mo, kag plus ang imong lunch, no? O, kag, Correct. siyempre, kung ato ka na gid lang sa Bacolod, basi siya mo, malagaw ko sa isi, malagaw ko sa mga malls na, no? Malagaw ko sa Ayala, malagaw ko sa Robinson, another additional naman ang expenses, no? Unlike kung diri lang sa Kabangkalan, kag malapit-lapit diri, kung ikaw from Hinubahan, no? Diri ka na lang sa Kabangkalan, kung ikaw taga Hinigaran, Goro, Binalbagan, masiling mo, ban na Kabangkalan na lang ko, mas dali. Mas lapit? Oo. So, amo na nga, isagin mo na sa plano natin, ipahapos ang serbisyo para sa tao sa aton pinalangga nga syudad Kabangkalan. Speaking sang benefits, benepisyo, 24 hours nga mangin bukas ang talatapan sang mayor's office. Do isa ni sa imong ginaduso. Sa kuna siguran na ni mayor, kag ano ang purpose ni? Anong bentaha sina pamuluyo? Nag-start na nagigad. Pero siling ko full swing ko ina, no? This September 1, no? Para kaibalan mo ang mga aton bala nga mga empleyado. Aton mga empleyado lado ka budlay man sa part nila. Hindi naton kung hindi mag-start sa 1. So kay sa mga ila mga sweldo, sa ila mga allowances, muna so feeling ko goro mga may senior September 1. Full swing ka na good me para ang katuwaan sini is para gani nga may mga tama ka ang mga emerensya, hindi lang mag-aabot sa comfort time mo, no? Kisa, haraman, halimbawa, itong mga kagabihon, agahon, or wala na, ang emerensya, wala nag-aabot sila nga Monday to Friday lang, no? Kisa, may haraman Sabado, may Domingo. Correct. So amo na ready. Kontay na nga, para 24/7 ang aton sa aton opisina, para ipakita din, kag ipabatsag sa tagsa Kabangkalan, no? Nga ako na administrasyon nga may pagkabalakat pag-ulikid labi na sa mga katawan sa siyudad sa Kabangkalan, kuya. Speaking sa pag-ulikid, may ginapadali mo may ari ka, may gin order ikaw, itong office order, about sa sweldo. Speaking kayo na, may gin-mention ka gina nga para sa sweldo sa mga empleyado, ginduso mo nga padasigon. Dugay gid man ang sweldo na yaw. Ano tabo? Kasi sabi sa ako nakita, at ako mga reklamo kasi sa mga empleyado nga dilid ang sweldo. So feeling ko paano mga epektibo ang panerbisyo sa isa ka empleyado kung mismo ang ilang mga sweldo lang nakadilid. Intindihan ka man na tagsa ka mga empleyado da may pamilya, dagsay gani nga wala gid na akong sila din tandog, wala ko gid sila din pahalin. Even though nga hindi man lipod sa tanan natin ang ilang ang mga especially ang mga job orders, ang casuals naton nga nag-end ang ilang contracts sang June 30, no? Kag pagtungko ko nila yung din-renew ko sila para nga ipapatsag sila nga wala ko yung pamulitika dire na ako administrasyon wala ko pamulitika kundi napakita ko nga wala nga mag-complete mag-isa kita kaya para manisa kayon sa ating pinalanggang syudad. So nga isa na sa goal din naton nga mapadali man ipatag sila kaya kung gadilid ang kaon man na sila kuya. So muna natin nga ginagawa natin nga mas maayo nga updated or on time ang ilang sweldo para epektibo man sila sa ilang panerbisyo sa tagsa nila kang Correct. Happy sila ako mga hindi ka gutom. Kadto ka bla sa lugar bla nga gutom ka bla nga wala ka suldo-suldo kay na-irritar ka na. Do pati ang imo serbisyo kakapiktuhan. Anyway kuya, makadto ko sa second to the last question akon sa imo.
Okay. May nag-post nga dapat ko no, isa ta ka netizen it's not way matagambal negative or whatever sina, pero nagmuno siya nga dapat ko no, ikaw mismo, Mayor, panilhig ka to sa plaza kay ko. Ano nang reaksyon nimo? For me, hindi man sa ako negative nga ko hindi man ko na naglain buot sina. Well, kung hindi na ko yung ma-challenge na kay una-una best, ako as a working student, nagdako ako since elementary, nag-high school, nag-college as a working student. Then, nabalaan ko na inang mga obra. Napalo ko sina. So, gusto ko ipakita sa iya na siyang boss, siyang amo, hindi akong amo. Sige, tumanon ko. For the sake na kuhaan ko siya, masatisfy sa iyang wish, no? Demand sa ako. Ay, sige. Sige tayo. Okay man tayo iyang based reaction niya nga nagpa-picture ako. Siyempre, na-miss ko man ang life ko nga bilang isa ka military man, no? So, ako nang lang nga that time nga para ang mga tropas ang Philippine Army, PNP. So, siling ko, yata mo ko na doon, isang pa-picture lang. Then, nag-post lang ko nga ipakita kag nga siling ko, ito ba lang ang caption ko nga amo ning matuod nga probinsyano, kaya di sa history bala mo na. Ato yung mga tutuod, di balang istorya, no? Hindi yung siling nga may script o ano. Daw mo lang tumanakon, wala man ito kung ano-ano. So, galing tinapunan niya, well, okay lang man. Mas mayo man ito gawin. Kaya bisan hindi ko siya friend sa FB. Nag-follow ng isa sa akon, no? Ipagbigyan ko yung hiling niya nga mangimpito sa plaza. Well, siling ko gani, hindi ba yun na normal man. Ina ba ng plaza, yung football field? Ako na lang din sabton, Rixo. Sa una, every charter or sinunog sa una, ginagamit na mo inang football field. No? Sa una, madunduman ko, magsinunog ka sa taga-tuhod ang lunang. Sa una, magsinulog kami dira kami nag-asaot ang mga dancers, no? Kung charter, ang mga karbaw, ang kabayo sa una ara man na pasakayan may horseback riding man gani sa dira sa plaza gabayan mga tao kada bisa kinahanglan sa una ano maging dira tipo siling ko nakita ko bala nga football field may lang nga ulan nagadalong dayon ang tubig nagalunang siguro may mga kuha na ang mga drainage siling ko sige lang gamiton tanan na kay makaligwa-ligwa ni ato na siya i-elevate, no? Panamiyon nato ang iyong football field kasi ginagamit man na sang mga player nato, no? Gampang gusto maglingaw-lingaw, no? Especially sa mga mahilig, no? Mahilig sa football, no? So, nasabat ko naman na sila. Siling ko hindi ko manggid ma-place tanan, no? Correct. Kamaluman kita nga, ang politika, nagdaog kita, ang dipensya, hindi kita muna kadako. Bisan dako man ang bansi, kung kaso, may aral yun na yan hindi sa imo pabor. Na-experience sa tanila. For 11 years ako nanging punong barangay, akong tanawan, kung nanging kagawad man, amo ginaan mo, you can place everybody. So, amo ginayang politika. Pero at least, ginkuha mo siya positively. Wala, yes. Kuha mong iya suggestion in a good way. Yes. O kag may isa man nag-comment sa ako na hindi mo na obra mo sa City Hall. Okay, no problem. Siling ko, gusto ko lang i-lead by example bala, no? Sa leader. Kasi, inanglan mo man, leader ka. Ako madungduman ko sa una. Isang kapitan pa ko yan, di na muna ako ginapagbabot ko sa opisina ko or sa barangay hall. Nga damo ganap kada mga mga basura o mga ako na kasi makita nila sa mga empleyado kundi dinawat dalagan man sila mga makita man sila manilig makit mo ya sila mayor nila ka panilig sila di amo na balati kundi tingnan ko ang komante may mga older may mga supervisor pero sining ko ang supervisor na malago pulit mas ipili ini siligan pagid ni kay gabasa kung ano yung tubig ko amo na para hindi dandog mag-agi ang tao ang comfort bala sa tao para makwantaman kay plaza gay na yung gastuhan nila sa nasyonal yung budgetan nila yung butangan gina sang yung may mga ties gina no so kanami gani karon hindi naton pag ilintin nila that's why gani isang arrangement naton ng leader sang mga
kubo-kubo naton, wala din naton gintungtong da sa mga kay para maprotektahan man kay ang inabala wala pa na matapos ang development sa plaza, no, mga 80% pa lang na daw. So wala pa na proper na Lawig pa, Kuya Mayor. Lawig pa. Damo pa na isang mga proyekto. Kaya mo na everyday may mga activities kita ko. Like for example kagapon barangay nakato naton ang barangay Satong ato kita induction kita na nag-induct at the same time speaker kita to sa mga procurement ang mga kag-pro kagawad kag subong gani yara man takadto ang mga schedule pag kita subong isang Domingo Sunday. part na ang sumpa naton no amo na yung 24/7 happy to serve sa atong constituent. Okay, mayor mga na lang ko sang imo parting words para sa mga pumuluyo sang syudad sang Kabangkalan. Ano abi ang imo mahambal sa ila, mapromesa sa ila? Sa imo administrasyon. Nagpasalamat gid ako sa pagsaka Kabangkalanon. Gintagaan niyo ako ni dayon nga magserbisyo sa inyo. Hindi man ako perfecto, pero ginatinguan ko nga manin maayo nga leader ninyo para sa kayuhan man sa atong pinalanggang syudad. Kakinanglan ko man ang inyong kooperasyon para kita makaroon natin mapasanyo kay kung wala kita pag-isa, may watak-watak kita, hindi natin hindi masiling nga may kadalagaan ang atong pinalanggang na syudad. So, ako bilang inyong mayor, nag-apilar gid, kinanglan natin mag-unite, kinanglan natin kaisan ini para ipon din sa pangamuyo nga tani man kami mga leaders mga matutom kag ang dedikasyon di ba lang pagserbisyo sa inyo sa syudad sang Kabangkalan. Kag ako i-assure ko sa inyo nga himuon ko nga ako ni kasarang kag hindi ka mo maginolsol nga ako inyo ginpili ginbutang ninyo sa inyo nga local city executive o sa mayor sa syudad sang Kabangkalan. Kag open ako sa mga suggestion ninyo kung ano man ang nakita ninyo nga para sa kayuhan sa atong pinalanggan nga syudad. Open ako, wala ako sinang okay lang ko kung may mga batikos sa akon. Well, pinapart lang ina sa akon administrasyon kung may magbatikos. Okay lang ko sila. Hindi natin kinanglan mag-away-away no, sa akon mga supporters. Hindi lang kita kung may mga bato sa akon medyo masakit. Hindi naman pagbalusi sa masakit. Kaya tao lang man na siya. Gusto man natin masiling ba lang nga, masiling mapatsyagan man niya nga. Ang mayor gali ula, di man ang muna kay iti. Ako trained ako, no? Trained ako kung paano na akong i-click na ako nga from civilian to military, kung paano i-handle ang mga situation nga isang sakit na sa akon, kaya ko mangin panang yapon, no? Firm lang yapon kag basta inang hindi ako madumot na tao. Kabalo ko magpasensya kay may kadlok ako sa Diyos. Kag sabay tani man nga manginamo kita sina para sa kaya yung kakatinaran sa atong pinalanggang nga syudad. Kalilikawan na nato no ang mga away-away, especially sa social media. Inang mga post na ang mga claim nga project ni amo na ako hindi ko na mag-claim sa mga project. Katulad lang kadamo ko ng pirmahan nga mga voucher o chicken nga ibayad sa mga contractor, hindi na bayaran na gigad. Pero wala ko naman ang gina-claim or ano, okay nga man. Sige ko part lang na sa akong trabaho. Kag kung ako may mga dagko o mga projects susunod, hindi ko na claim na akong gidna. Kaya totoo lang, hindi man akon. Kaya kwarta inasang pumuluyo, tax inasang mga katawhan sa syudad sang Kabangkalan. At so wala ko sang rason na i-claim na. Kaya nasildohan man ako, kuya. Thank you and good morning. Thank you so much. That's a good Dami nagakuan di ho. Nga sana all. Seems like a good mayor gid ko no. Sige lang kay amo gid na sugod at least si mayor ikaw kuya nagabaton gid sa suggestion kag nga ako ikaw nga siyempre damo ka pa dapat matunan kay bago ka pa lang amo gid na. But very nice nga gesture inyo para sa imo. Mayor, with that, madamo gid nga salamat kabalo ko damo ka kadtuan kabalo ko family day initani gid sa agin kulit kadra namo no dira sa syudad sang Kabangkalan. Mayor, with that, madamo gid nga salamat kag good morning liwat. God bless. Good morning kag madamo man salamat. God bless kuya, God bless Chon Radio. Good morning and bye-bye. Okay. Madamo nga salamat Mayor Benji Miranda. Nagbalo ka anay katapos ang Philippine Army nagpulo pa picture si Mayor nga may dala nga armas.
tinag-comment ng isa ka netizen, ahay, such a gentleman, wala yung post ang itsura. Gin-post siya lang, nga nagmuno lang siya. Nga, kuhan lang ko yan, doon naman sadya lang, nga nagpa-picture lang ko sa armas. Pagkatapos sa to, pagkatapos ko ng flag raising ceremony, nagkuha sa dayon silhig. Kung picturean man saya kay alkalde siya, sila nga, unahan ko ni, pakita ko ni nga modelo kita, ako gani ka panilig, iban pa. Ti damo manghambal, nga may dagko kaya nga obligasyon magluwa sina. Ti sila nga, sige lang, kaya man Nami man kay Mayor Miranda, no, open siya katama sa mga suggestion, na ginapasa sa iya. Doon ka man na man nga tao na. Okay? With that, kadto kita, sa pila naton ka mga kapuson tani na discuss ta ang 90,000 nga targets ang DSWD. Kabay pa nga mga padasig ni nila ang paghatag sang distribution aid sa aton mga kabataan ti hambal to gina ni Merbenji ang halos na nga 5th district didto ginbutang sa isa ka barangay sa syudad sang Kabangkalan. Nangin matawhay man kuno. Kay ti ara man gabulig man ang aton mga katapos ang DILG kag Philippine National Police. Kuya at kuya ba? Oo, Ma'am Star. Eagles. Fraternal Eagles. This is Ma'am Star Managambal. Seems like a good mayor of Kabangkalan. Ana senyoro, kanami nga mayor. Always kami nagamonitor sa ARB number 1 gate. Happy 53rd anniversary ARB. Aksyon Radyo Bacolod. Salamat gid. Marivic Jegan Talavera. Alex Montesa, morning. Paul Castro Hebero, good morning. Bebe. Tito Rued Meliesa, ginasulit ko lang. Okay. Kuan gali iliwaton ko lang sa luyag magpakigbahin pa sa Eagles Club. Ara kita da karon 2:30 PM sa Acacia Grill may interview dira. Hatag lang kadto lang kamo to kay didto man lang ma-fill up sang inyong mga requirements. Alas 2:30 karon sa ang induction ceremony igapatigayo na naton sa maabot nga Oktubre. Ang nag-induct sa amo nagligad nga 2 years ago si Governor Bong Lacson. Namo na sa isa man na naton sa mga kuya nato, no. Si Governor Bong Lacson. Ara to karon ang mga kuya ta karon niya didto nga magtatap sa inyo. Pamangkot lang kamo mismo sa management sa Acacia, kabalo na sila kay ti headquarters na mo sang Eagles Club. Na discuss naman disparity sa sweldo namiyan ko kay na pag ni ang aton nga are amo ni sa nice may chimpo pa ko biskan 8 minutes lang ang nami nga i-discuss ko subong nadula ko kay na kay wala ko din nabutang is depression. Amak mo, imagine nyo bala guys, anom ka cases malapit anom ka cases siguro sang suicide ang nagluntad sinila mga Agosto. Pila lang sa mga rason para sang nag-suicide nga bata nga babae sa Cineplex. Na-pressure siya sa scholarship niya. Sa manapla, parte sa pakigugma. Sa himamaylan, parte sa kapigaduhon. Kag sa diin pa, kag nanunanok pa nga mga reason, namuda mo reason sang nagaluntad nga suicide. So dapat naton tanda ka mo, tanaw sila sa inyo kabataan, sa inyong members sang family. Matag kita sang pila ka mga causes, matag kita sang pila ka mga symptoms. I-rundown ta lang, dasig lang, kiti wala na kita chimpo. Nga mabalaan nyo lang bala, nga basi may amo ko sini, mismo sa aton, lawas. Ang depression kuno, pwede makaigo, biskan kay sino. Not necessarily nga manggranon ka, ara si motaran, hindi ka maigo sa depression. Not necessarily nga alam ka, hindi ka maigo sa depression. Tanan-tanan wala ginapili ang depression. Wala sang may ginapili. Amo na gani nga iandaman tagidya kay ang kabuhi kuno is gift from God. Iyan niya ginhatag kag nami gidya sang life. Nami gidya sang kabuhi kung kabalo ka lang mag-appreciate sang mga ginagmay nga bagay. Nubuon tab lang aton satisfaction bala sa ang iban may-ari na nami nga salakyan, nami nga balay, gusto pag sang mas nami. Why sila kabalong ang imo ginapangarap lang asang iban? Amo na bala? Be satisfied kung ano may ara ikaw. Kung kisa sa tama ka pressure,
Oh, mga kasmit ko, nakapainrol na to ya. Sa private sila ya. Ako subong kay pigaduan kami. Public ko. Nagahatag sa problema sa kabataan. Imagine nyo bala, ang pride sa kabataan kaysa maigo. Hindi na ako maskula. Kay, hindi mo ko private. Hindi na ako maskula kay why kami kwarta and all. Tagaan tagid mga ginikanan, tagaan tagid time ang aton kabataan para i-explain sila. Kag mga kabataan, gaano man ang mga nanay nyo guro lang na nagapahuway, ang mga nanay nyo guro katulala lang na asang paminsar man kung anong yatag sa inyo. Ibuligan nyo man. Hindi sila nga mabuubra man kamo, kundi buligan nyo man. Pagi sa pag-respect, pagi sa paghatag sang ahay, tsindiyon ko man si mama, si papa, basi kulang gid man, basi iyawan na ni sa karon kumahalay pa ko demand. Kaluoy na gini sa ila, mangutang ni karon malubong sa utang. Makapalumdom ni karon malain. Tungod nga ti wala nakwaan. Di ba? Manumdom na siya mangutang, manumdom manunto, amo na sa dadra nagasulod ang depression sa ginikanan mismo kag sa mga kabataan. So anong tabla paano kuno mga causes kalabanan nga mga ginalinan bala sang depression. Mga stressful event. Butsilingon kung may gakapatay sa pamilya, ti wala ta kabaluya. Ang ego sa nga specific nga individual nga tao nga part sang family, grabe gali. Isa sa mga cause sang depression, ang stressful events. Personality, ara na gid sa iya. May ara nga tao nga perti kahipos mo. Gulpi lang may drastic na sa ngabob ngay mo, hindi nga kakakibot kita. Personal, family history. Sa pamilya naton may history kita nga dumilahi bla. Bulok hereditary nimo. Kung kisabla ang nakadasig ma-depress. Loneliness. Subo. Check gid nato lahat ng mga kabataan, base na subuan na sila ang natabo nga mga stressful events sa ila kabuhi, giving birth namo sa clinical ni sila nga mga causes. Kay may ara postpartum mo sa mga kababayenan nga magbabata bla, kung kisa depression man ina sila. Alcohol and drug. Siyempre, kung palainom ka nalulong ka na tungkol sa problema, kay problema maning source. Hindi ka man halay, adlaw inom nga do abusan nga sa lawas sig halay take drugs kung why ka problema, kundi ka mo na kaproblemado. Kag illness. Namo ni sa grabe bla, may grabe ka nga masakit and all. Namo ni sa mga causes sang depression, ang symptoms. Persistent depressed mood. Kada adlaw sang kabuhi, kada minuto, kada oras kinasubuan ni sa man, nga do kalain isang mudo ya pirmi. Tandaan nyo na, loss of interest. Sa una, namiyan sa mag-basketball, sa una, namiyan sa mag-upod sa barkada niya, magkaon upod sa barkada niya, subong wala na. Subong gusto yun na lang magpahigad, magsulod sa iyang room, dra na lang na sa hall day. Dulong pa. Mga parent, mga utod ninyo, mga bata ninyo, tandaan nyo gid na. Maluwas nyo na sila, pagi sa paghatag sang atensyon. Ang gulpi lang siya ng niwang, tandaan nyo man na, changes in appetite. Sa una, kung plakaon ni para sa akong debitokon, gulpi lang nagway na nagkaonan. Body weight, anan nyo gid, gulpi lang nag-asaw, nga do, ang pagkaon sa balay, okay man, damo man available nga kalanon, nga nag-asas siya. Tandaan nyo man ha. Palapitan nyo siya. Pila lang ginaman, gatag kita gani, chimpo, maglagaw-lagaw, tag pila ka oras. Ari ang aton kabataan, ang aton utod, ang aton parinti. Pungko gae kape, isoryatan, anong problema, paano ko kabulig? Not necessarily financial, attention, time. Inablang may kapamati sa iya. Inablang ma-feel ya balang hindi isa nag-iisa. Hindi ba, may tao pagali nga concern sang iyang ginabatsag. Kung kisa, it will take pila ka minutes. Sa aton time, hindi na maubos. Kung kabudlay, yun, amo na gani nga pila lang ka minutes ang yatag mo kay para blama, ano mo lang sa base may problema sa base ang imo word, ang imo mahambal sa iya, amo pa makapaliso sa iya plano, madulom nga plano nga paguptas sa iya kabuhi, amo na bla. Alam mo na importante gid. Kung kisa ang isa sa mga simptoma is gahina siya, decrease of energy. Do permi lang fatigue, do permi lang kapoy. Wala man sa obra, wala man sa may ginahimo. Or kadyo time lang siya na obra ya. Nga permi lang siya do kapoy. Tandaan nyo na. Depressed, butsilingon, may symptoma ina sa depression.
tama nga pagtulog. Sobra blado ka OA nga pagtulog. Kundi ang necesidad sa pagtulog ya 8 tubtob siyam ka oras sa mga maedad ya para sa amon. Okay na iya 5 to 6 hours ka tulog. Good na yan, namin na nadayon. But sa mga kabataan, ano naman, nga imbis 8 or siyam, nagalambot ni 12, 13. Or lack of sleep or short period lang ang iya nga pangtulog. Ana nyo man na. Nga sa isa ka adlaw do nga isa lang ka oras or duwa. Bangon naman siya. Tapos doon may hindi sa maintindihan nga giyo. Kasi siyempre irritable ka. Basta hindi ka katulog, promise. Bisan sino na irritable ina. Why na sa mudo? Kaya tiyamak mo kulang ka sa tulog. Ba't ginahimo niya ina every day, every other day? Sige. Nga do, wala man sa problema, wala man sa pressure dapat sa inyong balay. Tandaan nyo na. Base sa love life, damo. That's why importante gid, pamangkoton nyo gid sila. Difficulty in concentrating and making decisions. Do wala sa blasautok ya. Do galutaw sa pirmi. Makuton, galutaw ka pirmiyaw. Ano natabo si mo? Istudyata bala. May it be inyo kabataan, may it be inyo abyan. Parts ng pamilya, utod nyo. Kay hindi na ta magulat nga ulihin ang tanan antes naton tagaan sa gamay nga atensyon ang aton kauturan. Kaya mo man nakis ang need nila mo. Kabudlay ni kuno kay tapos makita nyo permi, tanaw nyo man ang ilang mga things. Tanaw nyo man. Kay kung kisa, ang mga may suicide tendencies, gasulat na sila sa ilang mga notes or ang ginapost nila sa social media. Tandaan nyo gina, warning na. Gaan nyo kita atensyon. Ang balgan ni ising sa langga, may pila ka cases ya, nga nakita ya, nga nagpost amos na. Biskan di ya kilala, naglabay lang sa iya nga wall, gina-greet ya gid, gina-hi ya gid. Kay base ina nga hi, maka-change sang desisyon sang sila nga tao. Makahatag sang kasanagan sa iya utok. Simple gesture. Sang baski hindi mo pa na sa close, hindi mo pa na sa or akig ka na sa iya. Once nga nag-post sa mga amusnak, butsilingon, grabe ang tendency sila sa mga tao. Kung nag-post na lang ka namin, utason sang kabuhi, daw hindi na ko. What is hi? Bisa na kakakigay ka mo, what is hello? Nga mapabatsag mo sa iya nga, ari kami di, ananuman, ari kami di. Para mga happy man sa bala. Amo na sa feeling irritable. Pirmi lang yan na irritable. Amo ni sa mga symptoms, tandaan nyo gid. Nga inablang golpe lang masinggit. Ano ka? Amo na. Restlessness. Daw hindi ka pahuway. Ang buli ado ginatutdan pirmi gasala. Hindi lang gali kahina, gali o hindi lang do kapoy do pirmi. Ang may tendency magaling ang depression nga simptoma is pirmi lang kapalak. Metsag ko nakatira niya ba sa pirmi lang kapalak anyway. Tama ko ka restless, kado hindi ka pungko. Delikado na. Withdrawing from friends and family. Tandaan nyo ginapirmi. Kung sang una open siya, kung sang una kadagiyog o punto sa inyo kaon, kung sang una gaisurya pa sa inyo, kung sang una take time pa sa pag-isurya sa inyo, subong wala na. Tandaan nyo, gaan nyo gid attention ang ina nga mga kabataan. Sa mga kabataan naman, sa mga utod naton, ang life ko is gift. Kaya ginatag ni sang Diyos sa aton, pahulam lang ni sa aton, hindi taniya pag-ikaon, hindi ni aton mo. Why? Kaya ang problema kung kisa, kaya tama sa aton ka self-centered. Ano na lang ko? Ano na lang matabo sa akon? Ano na lang ang matabo sa amo ni sa amo to? Ano na lang ko kuluya sa akon, mawian ko? Kami ara ebi ang mga persona, mga person, nga hindi lang ila galingon. Ang kabuhi, gift sa ila, para makabulig sila sa iban. Why not? Nga ang atensyon naton, kung daw permi ka lang kapoy, permi ka subo, ang imo time nga iduko dira, ipungko, ibulig mo bisan nyo balay. Kay para hindi matama ng mama mo, kay gaobra na sa papa mo, kay para pag-abot niya, makaon na lang siya. Why not timuon mo na? Sharing yourself sa imo family. Why not nga mag-interact ka sa mga sectors? Sa Eagle, sabi, char. Makatok sa mga mga gahatag na social services. Kaya para may fulfillment sa self mo. Hindi lang tanan-tanan kay kung self mo lang kung ano ang pride ko, ano nito tabo sakon. Why? Gaan taman iba, why naglit time. Gaya, i-spread tang self ta. I-gift ka mo, ang life gift. Ang gift dapat ginaspread na siya. Hatag mo sa pagserbisyo, di ba?
Amon gani ko kay ko hindi na kami maka-time sa mga mamos na gina-advocacy na namo ng pagbulig ang mangin positibo sa amon ginapang post sa Facebook. Kay ang tao subong sa Facebook na sa wall na sa Facebook. Ti ko makakita na sa karon bugat nga halay mo post. Kabugat na kita nila kabuhi. Hatag balahop. Hatag hope. Amon na mabulig mo. I-share mo ang self mo in positive way kay para pagkakita nila tanaw ka bala bugat permi sa imo cellphone kay gaugtas ka man. Follow ka sa tao nga permi lang bugat, permi lang gapangaway, permi lang may kontra gabugat man na. Follow ka bala, basa ka sa mga tao nga permi lang nagahatag hope, nagapost ang quotes para sa hope and all kay gamagaan ang imo whole day gamagaan ina. Nan. So sa mga utod naton wala na kita time basi makigan ako but this istoryanta ni. Kay bahala na da makulitan ang mga tao sa sige-sige namon nga advocacy nga pag-istorya sining para sa mga youth ni Cons Ising. Bahala na da. Sige yun lang ginamon. Kaya amon na lang ni, in our only tuloy nga makabulig kita sa aton mga utod. Okay? So, thank you so much sa time nga inyo ginhatag sa amon. Salamat, gid. Nong Henry, JM, salamat gid sa technical naton. Sa tanan-tanan nga tagpalamati. Sang Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa sininga tiyempo. Magsimba kita, pangamuyo kita everyday, especially subong nga Sunday. Sped naton ini sa aton pamilya very well. Okay? So, thank you, Gid. Sa ngalan ni Councilor Ising Salanga, ini naman ang inyong kubos ng alagad, Mark Salanga, sa Bacolod, Aksyon Radio.